City 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number one na! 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 K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masalikat. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, hindi ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako! Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplantsa! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes! Tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras, lasay 5 sa aga. Oras, ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang palitan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast.
Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Martes, Hulyo 29, 2025. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa mga may diabetes, likaw sa hypertension kag cancer, magtumar na DTX 500 epektibo. The story of the day. The story of the day. Mga kawatan sang pondo sang gobyerno sa flood control projects ginbira sang presidente sa SONA. Sa balita lokal, City Mayor Raisa Treña Siu suportado ang initiative ni Presidente Marcos Jr. nga ginpresent sa SONA. Sa dugang nga balita lokal, Iloilo City Government mahimo nga tun-an ang deklarasyon sang state of calamity bangod sa halit sang tatlo ka mga bagyo. Balita regional, Bacolod Congressman Albi Benetes nagpaiway sa pagboto sa House Speakership sa 20th Congress. Mga konsihal sang Cagayan de Oro ginpaidalom sa drug testing. Sa balita national, accomplishments kag plano ni Presidente Marcos Jr. ginbida sa iya ikaapat nga SONA. Sa duga nga balita national, malapit 83 billion pesos nga balor sang illegal nga droga na confiscate sang kapulisan sa pungsod pabalin sa nagpungko bilang presidente si President Marcos Jr. sa tuig 2022. Thailand kag Cambodia nagisugot sa ceasefire. Sa balita negosyo, presyo sang gasolina nagnubo apang kerosene kag diesel nagtaas. Balita sa inampang Pilipinas magapadala sa madamong atleta sa World Games 2025. Sa balita entertainment, komedyante nga si Bayani Casimiro Jr. nga kilala bilang si Prinsipe K nagdaliwa na. Sa balitang extra special, lalaki sa Florida, USA, gindakop matapos mag-withdraw sang isa ka sentimo sa bangko. Iha mo lang ng kwaon niya, ba dakpon mo imo? Alas 6:11 na sa aga. Sir Jean Ray Siman, Sir Joseph Bandala. Good morning, Sir Joseph Bandala, aka Lakers, ang Light of Glory Taxi Avanza 32. Good morning, Sir Joseph Bandala. Sa Dipulso lang, sir, sa K5, ha? Habal niya, mamati na ko, Ted. Alas 6 pa sa alas 9. Magkudugangi man. Ma'am Aisha Ama, Jean Ray Siman, Enero 20, 2083. Good morning. Alas 6:12 na sa aga, it's coffee time. Kadungan sa imong nga pagpamahaw sa sining oras, ipadalundo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics kag D3 Bio. Mahuya kamo. Ini ang mabaskog nga ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya State of the Nation Address sa konsona sa mga opisyal ka empleyado ng gobyerno nga nagkawat sa pondo para sa flood control projects. Sunod sa Presidente nga sa iya pag-inspect sa nangin epekto sa nga bagat ka mga bagyo Krising, Dante kag Emong, iya nakita nga madamo nga mga proyekto para sa flood control ang palpak kag nakalarumpag kag ang iba naman ang ghost projects. Angon sinigin manuan sa Presidente ang Department of Public Works and Highways o DPWH
nga magpasa sa iya sang listahan sang flood control projects nga nagapadayon pagid agud hindi na masulit nga matabo ang palpa kapaghimo sa mga proyekto. Kadungan sini mahimuon nga audit performance review angon sa mga proyekto agud ma-check kay masiguro kung paano gingasto ang pondo para diri. Ginpatud man sang presidente nga sa masunod nga bulan makasuhan ang mga magagwa sa investigasyon nga maisala kag kahimbon sa mga kontratista sa pungsod agud may baluan sang katawhan ang kamaturan kag kinahanglan nga may manabat sa mga natugang nga kalitan kag sa kagarukan sa gobyerno. Si Presidente Marcos Jr. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:14 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang Mighty C. Gusto mga healthy? Mag Mighty C. Suportado ni Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Chu ang initiative nga ginplastar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya State of the Nation Address sa Consona kahapon kadungan sang pabukas sang 20th Congress. Sunod sa alkalde nga madamo sa mga priorities sa administrasyon ni Marcos Jr. ang nagatandog sa mga isyu nga ginaatubang sang locality kakaangay man sa mga programa nga ginapatuman sa syudad sang Iloilo. Dugang pa sa alkalde nga nalipay siya nga kalakip man sa priority sang national government ang pagbantay sa mental health kag ikaayong lawas sang mga kabataan. Kinasuportaran man sang local chief executive ang panawagan sang presidente nga i-audit kag imbestigahan ang mga palpak kag wala natapos nga mga proyekto ilabi na ang flood control projects. Ginapasiguro man sang opisyal nga handa ang syudad sa pag-cooperate sa national government sa pagtukod sang inklusibo ka mauswagon nga syudad para sa mga Ilonggo. Sa dugang pa nga balita lokal, satisfied si Iloilo 1st District Board Member Joan Basco Herminanda sa performance ni President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Board Member Herminanda, dako gid ang nabulig sang administrasyon ni Marcos sa pagdala sang dalagko kag mapinuslanon nga mga infrastructure projects sa ilan na himo sa ilang nga distrito lakip na ang mga dialysis centers, shoreline protection, mga gymnasium, arena kag mga ginbuksan nga dalan sa mga kabarangayan. Dugang pa sang opisyal isa man sa iya ginapasalamatan sa administrasyon subong amo ang mas ginpalapit nga health kag social services sa mga pumuluyo para sa mga pigado kag mga financially incapacitated individuals sa probinsya sang Iloilo. Naglaw naman si Herminanda nga mabatian kay Marcos Jr. President Marcos Jr. nga padayunon sini ang naumpisahan sang i-administrasyon ilabi na ang pagpalabot sang bulig sa grassroots community ako niya mabatsyagan sa mga pumuluyo ang matuod-tuod nga bulig kag balatsyagon sang mga lideres sang pungsod. Si Board Member Joan Herminanda. Mambal ko gid no sa aton nga administration tilad. Of course, aton gid pagpasalamat kay President Bongbong Marcos and of course kay Speaker Romualdez. Una gid sa infrastructure, no? Hindi malingod sa tanan ang first district makita gid no sa infra subong for 2 years 3 years time damo nakita to like dialysis center nga ginapaubra, aton nga shoreline protection, ang aton nga gymnasium, mga gym naton, mga arena naton, kag damo pagid ang mga nagbukas nga mga dalan no sa aton nga mga kabarangayan kag health services isang Las 6:17 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo, multi-awarded mayor kag veteran politician, board member Rolly Distura, kinatagan sa mataas nga grado si Presidente Marcos Jr.
K5 Alex sa report. Inhatagan sang above average nga rating ni Iloilo 4th District Board Member Lando Rolly Distura si President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Distura, madamo pa sa mga concerns sa pungsod nga dapat nga marisolba ni Marcos, kasubong na lang sang pagpanubo sang presyo sang mga pagkaon. Dugang pa ni Distura mas maayuman kung makadala pagid si President Marcos sang dugang of foreign direct investments sa pungsod. Yes, somehow I would like to, of course, with honesty, like to rate our president above average. No, still there will be a lot of room to or concerns nga dapat siguro ma-resolve. First, again, ang continuing efforts nga mapanubo ang presyo sa mga pagkaon, no, sa aton mga pumuluyo. Ikaduha, kung nakapadala pagid sa madamo ng mga foreign direct investments. Sumisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news. Nagtipon ang mga miyembro sang mga minority group sa bugos nga panay sa tubang sang St. Clement's Church, Luna Street, La Paz, Iloilo City kahapon, Hulyo 28, 2025. Kaupod sa pagprotesta mga miyembro sang Gabriela Portilist Partido Manggagawa NUJP, Kabataan Portilist, Anak Okon Akbayan Portilist, mga katapo sang simbahan kag iban pa. Ginpatag nila sa ilang mga protesta kung sa ilang pagprotesta ang ilang mga advocacy kag panawagan sa gobyerno. Naglakat ang minority groups pagkadto sa Iloilo Provincial Capital sa Bonifacio Drive, City proper, sa diin sila ang nagtipon kag nagprotesta kadungan sang sona ni President Ferdinand Marcos Jr. Lasay sa 20 sa aga, oras sulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape mananam. Iloilo City Police Office wala sa may na-record nga kinagamo kaangot sa SONA 2025. K5 Karen sa report. Nangin mataway ang sitwasyon sa siyudad sang Iloilo kadungan sa ginpatigayon nga ika-4 nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Bongbong Marcos Hulyo 28. Sa assessment sang Iloilo City Police Office o kon ICPO, wala sa may na-record nga kinagamo angot sa sona ang kapulisan sa siyudad sa diin 150 ka individual ang nagpasakop sa rally kag ilag ginpatuman ang pagsulundan agud likaw man nga makahatag sang huol sa publiko. Nahibaluan nga bastante ang personnel sang ICPO sa pagdeploy sa mga strategic areas, ilabi na sa idalom sang Infante Flyover sa Molo, Luna Street sa La Paz, kag sagwa sang Iloilo Provincial Capital, agud masiguro nga malabot ang zero major SONA-related incidents sa siyudad sang Iloilo. Samtang na-exercise naman sa maayos ang Civil Disturbance Management o CDM ang ila katungdanan sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez bilang CDM Commander sa din antes pa man nag-umpisa ang SONA, ginmanduan na ini ni City Director Colonel Kim Ligada nga ipabilin ang maximum tolerance kag respetohon ang tawhanon nga kinamatarong. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is Pila ka residente sa Northern Iloilo desmayado sa sona sang presidente. K5 Reggie De Mayo sa report. Pila ka mga residente sa Banwa Sangsara ang nagpaambit sang ilatag sa kaopinyon kag sentimento kasunod sang ika-4 nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lunes nga adlaw Hulyo 28, 2025. Ginpahayag sa mga pumuluyo nga ila ginalauman ang pagnubo sang presyo sa mga balaklon bangod padayon nga nagataas ang presyo sa mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw. Nang magabarato ang mga baraklon na maghaganagan lang sa padako sang presyo kay hindi na gid maagwanta sa subong. Ginpuntuman sang iban ang mga wala pa matuman nga promisa ni Marcos, ilabi na ang pagpatukod sang Panay Guimaras Negros Bridge nga isa sa mga ginapanindugan sang iya administrasyon.
especially ang sa may Guimaras Beach do. Ginsinggitan man sa mga pumuluyo ang problema sa iligal nga droga kag ang ginpasalig nga 20 kilos nga bugas kada bulan sa mga benepisyaryo nga wala pa nila nabatyagan tubtob subong. About drugs, how to solve the drugs, regarding sa drugs, and pinabalaan naman subong nga rampant ang about sa drugs, and siguro about sa problems natin about sa rice. Samtang may pilaman nga nagpakita sang pagkadismaya sa ikatatlo ka tuig sang serbisyo ni Marcos bilang presidente bangod may mga plano nga wala pa matuman kag proyekto nga wala pa nahumana. Tapos ano naman ang iyang naging pang-provinsa, mo na ako ng balsyon. Sa kabugusan, ginhatagan sang pila ka pumuluyo sang 7 out of 10 nga rating si President Marcos base sa iya performance kag mga proyekto nga ginpangunahan. Siguro out of 10 siguro ma-rate siya as in 7 or 8 or shall we say 7? Nga 7, ma'am, how? Because may alam ako may nabatin about negative like that. Naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang inig balita. Las 6:24 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Syudad sang Iloilo mahimo ipaidalom sa state of calamity. K5 Jenny Kaoyonan sa report. Ginatunan pa sa karon sang Iloilo City Government kung magdeklara sang state of calamity bangod sa halit nga dala sang 3 ka bagyo nga nagpanalasa sa syudad sang Iloilo sang tinalikdan nga semana. Suno kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga makipagsapol ini sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kun CDRRMO kaupod ng Iloilo City Social Welfare and Development Office kun CSWDO agud mahibaloan ang kabugusan nga assessment kagahalit kadalas sang bagyo. Dugang pa sang alkalde nga mayara sang guideline o parameters nga dapat sundon antes magpaidalom sa state of calamity. Ginpahayag pa sang alkalde nga base sa ila initial nga data sarang makadeklarar ang syudad bangod sa halit nga dalas ni sa aspeto sang agrikultura sa diin madamo nga agricultural product ang nagkalaguba. Amuman sa aspeto sang ekonomiya sa diin nga nagdangat sa malapit isa ka semana nga wala sang obra. Dugang pa sang alkalde nga yaraman sa kapin 50,000 ka mga individual ang naapektuhan sa pagbaha dalas sang bagyo. Parameters, first ang aton nga agri. Do ang iban totally gid nga naguba ang ilang mga agriculture nga products. Ang ikaduwa kita ni man to 50,000 individuals ang naapektado. Ikatatlo ang aton nga economic damage, no? Economic damage kay almost more than a week ni nga wala obra. So may economic impact gid ni ang natabo sa 3 ni kabagyo. Kadamo mga indicators, but then again ma-review kami ni CDRMO kag ni CSWD to finalize kung makasulod gid man kita sa state of calamity. Sa karon mga ka-K5, gina-review pa sang Iloilo City Social Welfare and Development Office kaupo ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kung kinahanglan pa bala i-declare sa state of calamity ang Iloilo City dala sang epekto sang 3 ka bagyo. Report nagikan sa syudad sang Iloilo inis kay K5 Jenny Kaoyonan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Ang ining balita. Sa dugang pang balita lokal, ginupdan sang Iloilo Provincial Government ang selebrasyon sang 4th National Disability Rights Week. Ini ang paagi sa pagpadigayon sang isa ka programa sa Iloilo Provincial Capital agud hatagan sang pagkilala mga persons with disability o PWD sa probinsya sang Iloilo. Sa mensahe ni Provincial Administrator Dr. Raul Banyas nga tiglawas ni Iloilo Governor Third Officer Jr. ginpahayag niya nga ginatagan gid sa importansya sang lokal nga panguluhan ang isa ka inclusive nga komunidad para sa mga PWD. Dugang pa ni Dr. Banyas nga hindi makaupang ang anuman nga kasablagan sa lawas agud nga matuman ang mga handom kag mangin maayong ehemplo para sa iban nga mga Ilonggo. Ang dirigin panginbulahan man sang local government unit o kon sang probinsya sang Iloilo ang mga local government unit o kon LGU, organisasyon kag grupo nga nagtibong
kag nag-advocate sa mga programa para sa mga PWD sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Alas 6:27 sa aga, oras sulong sang Extend Food Supplement for Men. Wala ginakulang ang supply sang karne sang baboy sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Iloilo Governor Arthur Rivera, Defensor Jr., apisal na confirm nga may pila pa ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo nga affected sang African Swine Fever o kaya ASF. Bastante sa gyapon na supply sang pork meat. Dugang pa sang gobernador, bisan pa nga mahinay ang pagsaka sang supply sang among nga karne base sa monitoring sang Provincial Agriculture's Office, hindi mabatsagan ang shortage bangod nga may mga nagasulod nga supply gikan sa Palawan. Hindi naman malikawan suno sa iya nga medyo mahal ang maligianay sa kinaandan nga presyo sa wala pa mag-igo ang African Swine Fever apang hindi na makontrol ang presyohanay bangod nga ini ang market-driven na. Sa dugang pang balita lokal, nagapanghatag sang idik ang Iloilo Provincial Government sa mga barangay sa probinsya sang Iloilo nga wala giniigo sang African Swine Fever kon ASF. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ini ang lain pagid sa mga barangay nga nadala sa Sentineling Program nga ginapatigayon sang lokal nga panguluhan nga nagahatag sang assistance sa mga hog farmers nga naapektuhan sang ASF. Dugang pa sa natungdan amat-amat na nga nagabalik ang backyard hog racing sa probinsya sang Iloilo sa diin base sa monitoring nga sa 80% ang mga nagbalik na nga mga hog racers kag luyag sang Iloilo Provincial Government nga takson ang kabakod sa mga barangay nga wala ginigo sang amo nga balatian. Alas 6:29 sa aga, oras sulong sang DTX 500. Inhatagan sang medalya ng kadakilaan ang officer in charge kag ang isa pa ka personnel sang City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Police Regional Office 6 kahapon July 28. Ang officer in charge nga si Police Captain Rocky Jimeno III kag Police Master Sergeant RZ Catalayban. Ini matapos sa unang nga pagpungko ni Jimeno na confiscate sang ila team ang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu nga may kabugaton nga 153 gramos. Nagpanugi naman si Jimeno sa mga durugista nga hindi sila maguntat tubtob hindi maubos ang tanan nga nagabaligya sa makahalalit nga druga. Sa dugang pa nga balita lokal, nagapati ang pamilya sang amay nga gintiro sa barangay Tanod sa Sulangan, Dumangas nga planado ang krimen. Ini ang pahayag ni Angel, anak sang biktima nga si Samuel Adelantar sa interview sa K5 News FM Iloilo. Suno kay Angel, ngayara sila sa sulod sang Ilaog Saran, pasado launa sang hapon Hulyo 27, sang hinalila nga nagsulod ang suspect nga si Gary Sustento kag gintiro sang makaduha ka beses si Samuel nga nagapaandar sang motorsiklo. Sa karon at large sa gihapon ng suspect kag wala naibaluan kung ano nga armas ang ginusar ni Gary. Samtang yara naman sa maayong kondisyon ng biktima nga naoperahan na sa balay Bululngan. Kaso nga frustrated kag attempted murder ang i-file batok sa suspect. Las 6:31 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo. Nag-request ang investigation si Iloilo Vice Governor Nathalie Dibuque angot sa kamatayon sang 11 ka bulan nga lapsag sa Tigbawan, Iloilo nga ginlumsan sa Iloilo sa sulod sang drum nga puno sang tubig. Sunod sa Vice Governor bilang chairman sa Committee on Health and Sanitation sa Provincial Board, luyag niya nga maistoryahan sang maayo angot sa mental health sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Sunod pa kay Dibuque, base sa report nga ginpalapod sa opisina gikan sa Tigbawan Rural Health Unit, may mental health condition ng Iloy sang lapsag apang wala ini ma-diagnose anuman nga mental health condition. Angot ri ginatagal pagtamod sang official nga importante gid nga matumod ang mga policy gap kag budgetary priorities agod nga hindi na matabo liwat ang kasubong insidente kung masintrohan sa maayo ang angot sa mental health sang mga pumuluyo. Sa katapusan nga balita lokal, lapsag na sapuan sa kilid sang dalan nga nakapotos sa sulod sang plastic. K5 Aaron Refuyo sa report. Sa malinong nga hapon sa Lunes nga adlaw 28, ginkakibot sa mga residente ang isa ka lapsag nga ilang resapuan. Wala na sa kabuhi nga ginbilin lang nga daw kaangay sang sapat. Ginpotos sa plastic. Ginbilin lang sa kilid sandalan sa Barangay Bonifacio City proper. Daw basura lang nga ginpabayan. So nakay po ng Barangay Nelson Panaligan, nakita ini sa ila utility worker nga si Benjamin Sale, samtang nagapanglimpyo sa basura sa palibot sa barangay.
pagbukas niya sa plastic, dito na niya nakita nga lapsag ang unod. Gilayon nga nagresponde ang mga opisyal sa barangay kag kapulisan nga ginabanta yara sa 7 o 8 kabulan ang edad sa lapsag. Nagapanawagan naman ang opisyal sa barangay ilabi na gid sa iloy nga magpakita kag magsungka. Ginpayag pa ginblisingan kag ginlubong ang lapsag sa bulig sang kapulisan kag sang barangay. Sa karon ginaimbestigaran pa sa otoridad ang insidente. Ako di matumod kung sino ang responsable nga nagpilin sa lapsag. Pati siya hindi ka pang limpyo, may mga basura na hindi na panipon niya. Isang ulit nakita ya po na, siguro daw kuha lang yung bla, yung ang alin sa sapat siguro. Na basura lang? Pagbukas ya, kita ya nga daw may itsura, ganyan nagawa ng iyas ng tao. Mga K5, pipila sa ato nang naghahanda mo magkaanak. Kag once na mayara kasi ni, ginakabig nga grasya nga gikan sa mahal nga makaako. Pero makabatas ka ba na? Kung mabatian ang inigabalita nga isa kalapsag ang wala kanamo-namo ang ginhalid na lang sa kilid sandalan. Balita na gikan sa city proper. Ako naman sa K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan Iloilo. Number 1 kita. K5 News FM. Balita ang ginadulong. Sa 6:34 sa aga, Balita Regional, Bacolod City Congressman Albi Benitez nagbaiway sa pagboto sa House Speakership sa 20th Congress. Carla Defensor sa report. Nagpahayag si Bacolod City Congressman Albi Benitez nga nag-abstain siya sa pagboto sa House Speaker sa 20th Congress. Sunod kay Benitez, wala siya nagboto kay Martin Romualdez bilang Speaker of the House kang mangin independent ini nga miyembro sang House of Representatives. Dugang pa ni Benitez, kung makaapekto sa pumuluyo ang iya pag-abstain sa pagboto sa House Speaker, nakadepende naman sa gobyerno o kung sa sining nga administrasyon nga masiguro nga mahatag ang serbisyo sa mga intended beneficiary. Pahayag pa ni Benitez, ang rason kung nga wala nagwa ang iya pangalan sini bilang House Speaker, ang mabangod mayara man ang mga inisang tagsa-tagsa ka mga sentimiento nga wala nagaugyon sa iya sini leadership. Samtang, sunod kay Benitez, apisar nga nag-abstain siya, padayon pa sa gihapon ng iya pagsuporta sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini nga balita ginadulong sa isang DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Sa Capiz, mag-amay, gin, pamatay. K5 Delito Bordas sa report. Patay na sa masapwan ang magamay sa sulod sang Ila Balaya sa Barangay San Roque, Tapas, Capiz, Hulyo 28, 2025. Ginkilala ang mga biktima nga sanday alias John Sr., 58 anyos, kag JR, 26 anyos, nga lunsay mga residente sa nasampit nga barangay. Sandig sa investigasyon Santa Paz Municipal Police Station, nadiskobrehan na lamang sang tanod sang barangay ang bangkay sa mga biktima matapos ginpadulungan ng lugar bangod sa trabaho sang amay sa ulumhan. Suno sa kapulisan, nag-angkon sang pila sa ulo si John, samtang pila sa nawong naman ang naangkon ni JR, tugas ang pagpanglutang. Na-recover sa lugar ang duha ka basiyo sang bala, isa ka slug sang ginapatihan caliber 45 pistol, nga sahi sang armas lutang. Kintuwa naman sang pila ka residente nga nakabati sila sang lupok sang armas lutang, ala una sang kaganhon, apang wala man sa mga inigin sa pagka kaging kakibot na lamang ang natabo sa mag-amay. Padayon pa sa geron ang investigasyon sa kapulisan angot sa nasambit nga insidente. Para sa DTX 500 Morning Newscast, inisi ka K5 Julito Valles Borda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Alas 6:36 sa aga, mga konsehal sa Cagayan de Oro ginpaidalom sa drug testing. K. Buscaino sa report. Isinailalim ang mga konsehal ng lungsod ng Cagayan de Oro sa drug test. Nakaschedule ang drug test sa regular session kahapon. Ito ang dahilan kaya't walang special report, walang umalma sa isinagawang drug test. Ayon kay Councilor Edgar Cabanlas, hindi sila nababahala sa mandatory drug test. Siniguro ni Cabanlas na walang drug dependent o addict na members ng City Council. Kinumpirma ng PDEA-10 na hindi ito ang unang beses na
nagsagawa sila nito. Isa lamang ito sa mga hakbang upang mapanatiling drug-free ang workplace. 2 konsehal naman ang di nakapag-drug test dahil absent. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Sa Olongapo, Mag-Iloy, kag isa ka tawo nakuhan sang ilegal nga droga sa Bataan. K5 Ruel Tarayaw sa report. Tiklo ng mga otoridad ang 3 high-value drug suspect na kinabibilangan ng isang mag-ina ng maaktuhang magkasabwat umanong nagbenta ng shabu sa undercover police sa ikinasang anti-illegal drug operations ng pulisya sa barangay Pag-asa, Dinalupihan, Bataan. Batay sa ulat ni Dinalupihan Municipal Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Marcelino Marcos Telosa kay Central Luzon Police Director Brigadier General Rogelio Peñones Jr. Kinilala ng pulisya ang mag-inang suspect na sina Aling Linda, 63 anyos, anak nitong si alias Jonah, 41 anyos, at isang alias Rex, 25 anyos, na pawang mga residente sa nabanggit na lugar. Aminado ang matandang suspect sa illegal na gawain na pagtutulak ng illegal na droga, pero git ng suspect matagal na daw niyang itinigil ang maling gawain. Kayo naging source nitong pinagbabawal na droga? Dati po umamin ako po, totoo yun. Pero ngayon po, huminto na kami dahil nga po iniisip ko yung pong kapakanan ng mga puko. Itinuro din ni alias Rex na ang mag-inang suspect ang source umano ng kanyang ibinibentang droga. Pangilas ka mong i-pick up? Sa kanila. Sa kanila? Kumpiska sa mga suspect ang nasa mahigit 81 grams ng suspected shabu na may standard drug price na mahigit 500,000 pesos at ang marked money na ginamit sa bypass. Nakaharap na ang mga suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Law. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Ben Aujero Francia, kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Balitang National. 6:40 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national. Ang balita ginadulong sang Mighty Sea. Ginbida ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya masobra 1 ka oras nga State of the Nation address sa konsona ang accomplishments kag plano nga himuon sa nabilin nga 3 ka tuig sa iya termino. Unang nga ginpabugal sang presidente ang paghatag niya sang katumanan sa handom nga 20 pesos kada kilo nga bugas. Nga sunod sa iya ginapatuman na sa mga kadiwa centers kag plano pa nga ipatuman sa bugos nga pungsod. Ginatagan pagtamod sa presidente nga mangin policy sa administrasyon sa nabilin nga 3 ka tuig sa iya termino ang pagpabaskog kag pagpaayo sa sistema sa edukasyon sa pungsod. Kalakipan diri ang pag-anunsyo nga makabato na ang mga manunudlo sang bayad sa teaching overload kag overtime. Ginpahayag pa ni Marcos Jr. nga nangin maayo ang implementation sang 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, kag madamo na ang nag-graduate diri kag ginmanduan ang mga local government units nga ilakip sa mga benepisyaryo sang proyekto ang mga tao nga nagapuyo sa mga dalanon. Ang iban nga plano sa administrasyon among pagbuhi sang Love Bus kag himuon nga libre subong man ginhinambit man niya ang pagbutang sa internet sa 12,000 tanan eskwelahan sa pungsod. Ginpasiguro man sa presidente nga hindi niya pagpirmahan ang 2026 budget kung hindi nagasanto sa National Expenditure Program sang gobyerno si Presidente Marcos Jr. Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Kamakailan lamang ay matagumpay nating nailinsa dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kagaya sa San Juan, Pangasinan, Cavite, Occidental Mindoro, sa Cebu, sa Bacolod, sa Guimaras, Siquijor, Davao del Sur. At dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang kadiwa store at center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan. Binabalaan ko ang mga trader
na magtatangkang magmanipula ng presyo ng palay o ng bigas o manloloko ng mga magsasaka, hahabulin namin kayo dahil ang trato namin sa inyong ginagawa ay tinuturing naming economic sabotage. Sa dugang pa nga balita national, malapit 83 billion pesos nga balor sang illegal nga drogang na confiscate sang Philippine National Police o PNP humalin sang Hulyo tuig 2022 tubtob Hulyo tuig 2025. Ining base sa report ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang speech sa ika-4 sining State of the Nation Address o konsona nga ginhiwat sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Suno kay Marcos, ang mga data ang na-record sang PNP humalin sang nagpungko ini bilang presidente sang Pilipinas. Base naman sa data, 153,206 ka mga suspect ang naaresto, 113,815 ka mga drug buys operations sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod ang ginpatigayon. Sa nasabit nga numero, ang mga suspect ang nagdangat sa 9,689. Ang ginakabig nga high-value individuals, 677 man diri ang empleyado sang gobyerno sa diin mas sobra isa ka gatos ang elected officials kag 50 ang katapo sang Philippine National Police. Si President Ferdinand Marcos Jr. Sa mga isinagawang pagsakote sa mga bodega at laboratorio at takang pagpasok, halos 83 bilyong pisong halaga ng droga ang nakumpiska na. Kamakailan lamang, may mga malalaking kargamento na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon na nasabat natin sa Zambales, sa Pangasinan, sa Cagayan, Tondo, Muntinlupa, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Cebu, Batangas, Rizal at Cavite. Noong isang buwan, personal kong sinaksihan ang pagsira ng halos 1.5 tonelada ng shabu at iba't ibang klase pa ng illegal na droga. Las 6:44 sa aga, oras sulong sang DTX 500 kag klinika Spore Biotics. Wala sa nalistang anuman nga untoward incidents ang Philippine National Police o PNP sa ika-4 nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Marcos Jr. kahapon sa Batasang Pambansa sa Quezon City. Suno kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, nangin malinong kag matawhay sa kabugusan ang sona sang Presidente. 4,000 ka mga tao ang nagprotesta sa palibot sang St. Peter's Parish sa Commonwealth Avenue kahapon. Apang sa data sang bagong alyansa makabayan, yara sa 10,000 ang mga nag-upod sa hublag protesta. Padumduman nga naglapta o nagpalapta sang 16,000 ka mga pulis ang PNP kag 7,000 ka force multipliers sa sona sang Presidente kahapon. Sa katapusan nga balita national, ginapoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si Special Prosecutor Justice Mariflor Punzalan Castillo bilang officer in charge sang Office of the Ombudsman sang Hulyo 28 kahapon nga adlaw. Gin-confirm ini ni Executive Secretary Lucas Bersamin paagi sa isa ka mensahe. Sunod sa Ombudsman, posible nga magalawig pa sang pila ka adlaw antes pagkapili sang bag-o nga Ombudsman. Magahiwat pa sang interview ang Judicial and Bar Council antes nga magpagwa sang short list. Ini ang kasunod sang pagtakop sang 7 ka tuig termino ni Ombudsman Samuel Martires sang Hulyo 27 Domingo. Alas 6:46 na sa aga sa Pilipinas. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500. Nagisugot na ang mga leader sang Thailand kag Cambodia sang gilayon nga ceasefire matapos ang 5 ka adlaw nga madugoon nga engkwentrohanay sa tunga sang 2 ka pungsod. Ginhimo ang kasugtanan matapos ang sinapol sa Malaysia kag ginpangunahan ni Prime Minister Anwar Ibrahim nga karon amo ang chairman sang ASEAN kung saan pareho ang maini nga nagpangako nga untatan ang pagbaylohanay sang lupok kag ibalik ang direkta nga communication. Madumduman nga nag-umpisa sang nagligad nga semana ang engkwentrohanay bangod sa madugay na nga bangigay sa border sang 2 ka pungsod
nga nagresulta sa mabaskog nga artillery strikes kag thigh strikes sa ila 817-kilometer border. Sunod kay Cambodian Prime Minister Hun Manet, ginkalipay nila ang nangin resulta sa hinun-anon kag nagpangako sa pagbalik sa normal nga bilateral relationship sa Thailand. Sa katapusan nga balita international, sa Amerika ginbuhi ni US President Donald Trump ang ginhatag niya nga deadline sa Russia angot sa wala untat nga opensiba sini sa Ukraine. Ginpay ni Trump nga nadismaya siya kay Russian President Vladimir Putin kabangdanan nga paliputan niya ang deadline nga ginhatag sa Russia gikan sa anay 50 kaadlaw. Subong man wala gintuman ni Trump kung pila kaadlaw ang iya ginhatag sa bag-o nga deadline. Las 6:48 sa aga, subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Miagao kada Domingo, may Bay Norte or Bistrit Miagao, sa Pasig kag Kalinog branches kada Lunes kag Huwebes. Blessed morning, Pastor Rodney Ciudad, Ma'am Mary Ricabar. Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. God bless you, ma'am. Halin diri sa Pilipinas. Kay Nini IC Jane Vasquez Sarabia, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Irene and Irvin Sarabia sa Barangay Airport Mandurriao, Aldrin Berey, Kim Hiroso Panes. Good morning, sir. Sir Glenn Diaz, Diaz family sa Deca Home Subdivision, Santa Barbara. Pastor Rodney Ciudad, Delonel Glory sa Barangay Agkokok, Tapas Capiz. Pastor Bobby Riman, Sir Jesse James Garvilles. Ang sa batsoya ni Ma'am Selfa Garvilles, natimpla na ang manamit nga batsoy. Ma'am Lenny Pedroso Dadibas, Reiki Armentia family sa Kalinog. Vice Mayor Panga Lamasan Picso and Ma'am Kapid Labiaga sa Tipulo Dueñas, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Beth Idarlilia sa Maspasan Kalinog, Iloilo, kay Ma'am Rhea Pareñas Fundal sa Dumaraw Capiz, Sir Steven Heradino, Ma'am Eden De Nuevo Bayona, Meserio Kalikaran, Ma'am Rose Libuna Lusanyes, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Feli Casamayor, Ma'am Ginga Bunas, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Ma'am Annalise Salvadico Silorio, Sir Eden Silorio, Tatay Estra Swedi, good morning. Tita Ambing Baez Kabasak, Hulay Maray sa Sitio Miyokboy, Barangay Kagay, Leon, Iloilo, Padilla Kabaya, Kabaluna, Aldamar, Bulawan, Kanto Mayor, Katahom, Kalikaran, Campolyo, Ohanola, Kari, Almohane, Kapitle, Kagkabansag. Kumara ka mo diri Fibra, yo kag may tisi ha. Sir Rick Mapa, Ma'am Erlina Goles, Sir Noel Goles, Sir Reynaldo Goreseta, Sermonia. Good morning, Sir Reynaldo Goreseta, Sermonia. Kay Sir Joseph Bandala, Sir Joseph Bandala alias Lakers sa Cabanza 32, Light of Glory Taxi, Sir Larry Praso, kay Sir Carlo Caelio, Tristan Wayat Gulay, RG Calanoy Balansa, Mami Idang Bernil, Ma'am Lorena, good morning. Sir Michael Silis, good morning. Las 6:50 sa aga sa Pilipinas. Sa tunang nga balita sa inampang, mapadala ang Pilipinas sang kabugusan nga 47 ka mga atleta nga magapasakop sa World Games. Ang nasamit nga torneo magaumpisa Agosto 7 tubtob just 7 sa China. Ginpahig ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino nga isa sa mga napili amo si Agatha Wong sang wushu samtang si Rafael Trinidad sang wakeboarding ang magaserbi bilang flag bearer. May 12 man ka magapasakop sa Dragon Boat Competition. Kaupod man sa mga atleta nga magapasakop amo sanday Rubilin Amit kag Kayla Napoles sang Jiu-Jitsu. Mighty C, gusto mong healthy, bakod ang immune system, Mighty C, kag D3 Bio. Along ka mo sa peke nga DTX 500 nga ginalibod sa kabaranggayan. Hindi ka mo magbakal dira kay peke ina. Sabay lang mag-ayo ka mo, maglala pagid balatian nyo. Sir Jesse James Carvilles, nagapangapena, DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Eric Monterosa Gose, Sir Biroy Gose, and Ma'am Lori Gose sa Dabong Handiway, Iloilo. Sir Eric Gose, good morning. Sir Janelle Baclay, good morning. Sir Ma'am Gemma Kisali Sumido, Hermenio Hiromiano, Mamiluz Priagula, Gerald Borgosa Nangonan, Ma'am Remia Panes sa Tagig. Sir Janelle Baclay, good morning, sir.
Sa ato na nga balita sa showbiz, nagtaliwan na sa edad nga 57 aning komedyante nga si Bayani Casimero Jr. nga mas kilala bilang si Prinsipe K sa sitcom nga OK Ka, Fairy Ko. Ginkompirma sang utod sang komedyante nga si Marilu Casimero ang nasambit nga masubong nga balita. Sunod sa iya nagtaliwan si Casimero Jr. sang Hulyo 25 bangod sa cardiac arrest. Si Bayani ang anak sang veteranong nga komedyante nga si Bayani Casimero Sr. nga nagtaliwan sang 1989 kag original cast sang OK Ka, Fairy Ko nga ginbidahan ni Vic Soto. Nasa 53 sa aga sa imo nga balanyos para hindi ka pagkutoton sang lamok bala Sir Janelle Baclay. Pamanyos ka sang DTX Herbal Oil. Sir Ray Kermintia, Ma'am J. Makisali Sumido, Jerlan Sumido, DTX Herbal Oil. Pili ka lang, lavender or lemon scent. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C, Sir Dan Calvo. Good morning, sir! Kay Ma'am Celine Supi Calvo, Sir Alan, and Ma'am Terry Grace Calvo sa Maribuyong Dueñas. Kapang apedon kamo DTX Coffee Mix. Patian ko gitsabat nila nga, why panoy Ted? Di ko nohay pa, timpla nun kamo dyan. Sa balitang extra special sa Amerika, Sir Nonito Sombong, Sir Joseph Bandala, Sir Lakers, may lalaki to 41 years old sa Florida, USA, ginaresto sang tuyo ini nga mag-withdraw sang isa ka sentimo sa bangko sa Lady Lake, Florida, USA. Bisan wala ini sang account sa amo nga bangko. Ginbayad nga nagsulod ini sa bangko kag nag-fill out sa withdrawal slip nga mag-withdraw ini sang isa ka sentimo. Sa nagpamalibad ang teller, nagambal ang lalaking kaangay nga nagapamahog nga ihambal niya ang tinaga nga hold up! Kasunod si ni Sir Jinray Siman, Ma'am Apple Kamari Siman, nagpungkoy niliwat ka nagulat sang pulis nga magadakop sa iya. Nagwa sa investigation nga tuyog gid lang niya nga aristohon. Kag ginpahayag nga luyag niya testingan ang teller kung paano ini ginhanas sa paghandle sa insidente sang pagpang-hold up. Sa karon nagapangatubang siya sang kaso nga felony robbery na may piyansa nga $5,000. Nabing gad-gad niya, no? Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. Ma'am, good morning. Las 6:54 sa aga. Good morning, Lucas! Isikari, Lucas! Look! Wake up na! Isko lang yung bata mo. Look, God bless you, look! Kakay Nini IC. Marborca, good morning! But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant which He swore to your ancestors, as it is today. Pero dumdumagid nga Ginoo nga imo Dios, amo ang naghatag sa imo sang abilidad nga magmanggaranon ka, kag himo niya para matuman niya kag ang iya kasugtanan nga iya ginsumpa sa imo mga katigulangan. Ginatuman niya gani ini subong. Deuteronomy chapter 8 verse 18. You have seen me tossing and turning through the night. You have collected all my tears and preserved them in your bottle. You have recorded every one in your book. Nahibaluan mo ang akon pagkatublag, ginatandaan mo ang akon mga paghibi. Ginalista mo ini sa imo linukot nga kasulatan. Psalm 56 verse 8. Your enemies will stay far away. You will live in peace. Terror shall not come near you. Magapalagyo sa imo ang imo mga kaaway, gani wala kasing kadlukan. Hindi na makapalapit sa imo ang imo mga kaaway nga nagapahadlok sa imo. Isaiah 54:14. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Blessed morning, Bishop Don Guines and Mami Ching Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Domangas, Iloilo.
Sir Jean Ray Siman, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Frank Constantinopla, Bingbing Pagtulunan, Pasay City Vice Mayor Nonoy Elicer Chavez. Good morning, sir. Ang oras alas 5 o alas 6:57. 6:57 in the morning, oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ted Aujero Francia, kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan